gikan sa news center sang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Para sa mga Pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. Anay 3rd District Congressman Benitez, registered voter na sang Bacolod, apang wala pa sang nagpahayag sang patod nga desisyon sa 2022 elections. Siyudad sang Bacolod, nanguna sa Western Visayas sa may madamo ang kaso sang COVID-19 na record kahapon nga adlaw. Balita nasyonal. Pilipinas nagsulat kay US President Joe Biden na makakuha sang sobrang nga bakuna sa Estados Unidos. 3 ka mga hospital sa Pilipinas ginatagan sang Compassionate Special Permit sa paggamit sang ivermectin. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Karon nga adlaw Biyernes, Abril 23, 2021. Kaupod kay Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sining. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihap. Yes, good morning na sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Morning Action Dorel. Good morning Action Boy, kag sa aton mga ka-aksyon. Sige, kay na late kita jutay, no? Anyway, good morning dira kay amigo natin Alex Montesa sa kay sa ay kay Philip Isulat sa halin sa Buen Retiro Talisay. Mila Javier, good morning dira sa imo Mel. Neil Brian Valuis, gapamati kag lantaw gid sa programa. Na Michael June Season, good morning man, greet ya man. Si Parenya Romel Silva sa Bago from Chateau Ilis. Kay Ma'am Maria Luisa Luing Melos dira sa Bago City, kag of course kay teacher Romela Ilustre Arrevalo. Robert Roma, good morning man. Jocelyn Abuan. Sa Karabalan ko, no, free COVID na ma. Oo, gusto ko na makapuli. Mapuli ka lang tuya. Kaya bisan, pwede ka niya kapuli, no? Hindi mo, bisan di pa free na. Basta ikaw halong kagid. Di ba, no? Oo. Although daw ay man takabalon, may dito sa Karabalan, no? Ay takabalo ang mga record sa Mamaylan. Kung sa Karabalan may ara. Pero kung mapuli ka, halong kagidya of course, no? Sa Cavite ni sabi, no? Ha? Cavite. Sa Cavite, ha. Okay. Sa kay Beng Rihon. Kag kay JR Pilahio, monitoring from Singkang Airport. Angelito Patricio, good morning mandara sa imo. Sakay kumusta na si Ma'am Kelly Jelly? Si Ma'am Kelly Jelly. Si Ma'am Kelly Jelly, kumusta man? Kag si Ma'am Van. Si Ma'am Vanessa Mayo, makita na ito sila karon ni kuan mo ni amigo ta One Ball Galyo. Wow.
Na, kasi pa sila ni Ma'am Alma Alvarez Gallo, makilita na yun sila karon dito sa Las Vegas. May kuha na to sila, may may appointment, may schedule na sila to meet. Very good. Sige. Good morning, man Action Boy, kay Sir Millie Oligo, kay Kagawad Milagros Alit, nag-aupod yun sa atin. Yes, good morning. Pakabakod na, pakabakod. Pakabakod yun. Okay. Sige, sa kay Henry Gamala, good morning man. Kay Michael Vargas Bello, Kita ko na. From Isabela. Yes. Sige. Si Robert Roma, Action Boy, watching live man siya. Thank you. Christopher, narasi mo da. Sige, basahan lang, anay. Si Christopher Eurolina Sr., greet niya lang ang taga-Paho, gising sa Bago City. Watching from Pampanga, no? Mga taga-Bago. Ata sa Sampinit ni siya, ang Bago, no? O dira sa kay classmate ko Jen Buerom, sa kay Teresa Linagayaw, Grace Ibarra, Lalaine Grace Ibarra. Good morning man dira sa inyo, no? Kay sa batch 81, kay Joe Villanueva, good morning sa iyo pare Joe. Sa ibang panakon dira ang makopdanan sa batch 81 sa Ramon Torres National High School. Kag sa makopdanan kuman sa Parole and Probation Office number 1, no? Dira sa kay Edwin Miranda, good morning Feby Alvarez. Maayong agaman si Cap Teresita Vinyas dira sa may Taluto. Good morning kag si Kagawad Heidi Haba. Maayong agaman dira sa may Barangay Talutog, Banwasang Murcia. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:11. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Wala pa sang paton nga desisyon si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez sa 2022 elections. Ini kasunod nga formal ini nga nagparehistro sa Comelec Bacolod bilang registered voters sa syudad. Suno kay Benitez ang iya pagparehistro ang una pa lamang nga tikang kag bukas ini sa mga options. Suno sa Anay kongresista, wala sang ginalauman ang suporta sa mga pumuluyo kay iya gina-question kun nga may panawagan ng tao nga pagbago. Dugang pa ni Benitez, nagwa ang frustration sa naligan nga tuig kasunod nga wala nag-jive ang coordination kag collaboration sa tunga sa Bacolod kag Negros Occidental. Ini ay sabat angon sa suporta ginapakita man sa iya sa mga alkalde sa Negros Occidental. Ginpahayag ni Benitez nga dapat ululupod sa pagtrabaho ang Bacolod kag Negros Occidental bangod kabahin ini sang isla sang Negros. Nga muna ang ginasinggit sang tao nga may clamor sang amuni nga change nga ginatawag naton. Okay. So amo na ang atong kinanamabalan. Nga daw overwhelming. Of course, amo na atong ang ginamapamangkot nga may amo na nga sentiments nga galing sa mga pumuluyo. Ang kabahin sang pahayag ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Gian pahayag sa pila ka mga persona nga voluntaryo sila nga nagpadulong sa Bacolod Public Plaza kag Bay Center para saksihan ang pagparehistro ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez sa syudad sang Bacolod. Ini kasunod sang pagdagsa sang tao sa plaza kag sa Bay Center kag makit-an nga wala na natuman ang social distancing. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Maria Paz Alunan, residente sang Purok Seaside, Barangay Tangob, sila man ang nag-imprenta sang tarpaulin nga may tinaga nga Run Albi Run para ipakita ang suporta kay Benitez. Ginpayag naman ni Marieta Patiño, residente sang San Roque, Tangob, nga wala sila ginhakot bangod supporter sila ni Benitez bisan hindi sila kilala. Luyag sa mga tao nga nagkadto sa lugar nga magpapili si Benitez bilang alkalde sang Bacolod. Una na ginpahayag ni Benitez, antes pa man ang iya pagparehistro, nagpagwa na inis ang statement nga nagapangabay sa tao sa social media na lamang mag-monitor bangod diara pa sa pandemic kag dapat istrikto nga matuman ang health protocol. Sa ibang panaton nga balita lokal, naglambot naman sa 33,043 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadagwangan sa 120 ka bago nga kaso. Nanguna din siyudad sa Bacolod sa may panabong ang bago nga kaso nga may 47 ka local cases kag isa ka LSI. Ginasundan sa Negros Occidental nga may 29 ka local cases, Capiz nga may 12 ka local cases, siyudad sa Iloilo nga may 7 ka local cases, isa ka LSI, isa ka Apur kag isa ka ROF.
Antique nga may napulo ka local cases, probinsya sa Iloilo nga may 8 ka local cases kay isa ka ROF, kag Aklan nga may 2 ka local cases. Samtang nadugangan sang 72 ang recoveries, kag nagdala na tanan sa 27,528, samtang 3 ang bagong napatay, kag death toll karon yara na sa 859. Ginklaro sang Philippine Army sa Western Visayas nga wala sang profiling nga ginagimo sa mga nag-organisa sang community pantry. Suno kay Major Zenon Pansito, spokesperson sang 3rd Infantry Division, mas ginasuportahan pa nila ang tikang sa mga grupo sa diin nagakatabo ang pagbinuligay. Dugang pa ni Pansito kung may ginapatigayong gidman sila nga pagmonitor, inabangod luyag nila ipasiguro ang seguridad sa mga tao nga nagalinya sa posible pagbutang sang bomba sa mga ginahatag nga donasyon. Palayag pa sang spokesperson, trabaho nila nga protektahan ang pumuluyo, gani hindi dapat pagatagan sang malaing nga paghangop. Ginpahayag ni Pansito nga may iba nga community pantry nga ginabutangan sang placards nga nagakontra sa gobyerno. Apang ginpasiguro sini nga wala sang dapat kabalakan ang mga organizer, kag dapat nila padayunon nila ginahimo para sa pagbinuligay sang tanan. Nagpungko na bilang bago nga hepe sa Police Station 2 si Police Captain Paul Vincent Pendon. Si Pendon nga head sa City Drug Enforcement Unit, ang ginbuslan ni Police Lieutenant Edward Bolivar nga anay Deputy Chief of Police ang Police Station 5. Suno kay Police Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr., ang Deputy City Director for Operation, ang pagpungko ni Pendon kabahin pa sa realignment sa PNP National Headquarters. Suno kay Cachumbo, kinanglanon ang kapitan nga ranggo sa isa ka police station, rason nga isahanon nga nabilin si Pendon. Ang pagsaylo kay Pendon sa Police Station 2, wala labot siya sa trabaho bilang head sa CDEU. Suno kay Cachumbo, gindayaw ni Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido si Pendon sa maayong nga performance sa kampanya kontra droga. Sa dugang nga balita lokal, kaso murder ang plano ipasaka sa Police Station 7 batok sa 73 anyos nga senior citizen matapos iya ginpatay ang 44 anyos nga person with disability. Ang biktima mo si Branel Casas, ang purok pagidait, samtang suspect ang ginkilala naman kay Wilfredo Sabada sa Carmenville Subdivision, tanansakop sa Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Suno kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang Police Station 7, ang pag-recover sang ginagamit sa pagpatay sa biktima ang magaserbe ebidensya sa pagpasaka sang kaso. Ginakonsidera ni Bonilla nga good as solved na ang kaso sa pagpatay kay Casas matapos madakpan ang suspect nga si Sabada. Pagpangimo ng gilalantaw motibo sa pagpatay o konrason sa pagpatay ni Sabada kay Casas, nagligad niya aga sa Carmenville Subdivision, Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Ginpahayag naman ni Wilfredo Sabada, 74 anyos, nga ang suspisado ini sa pagpatay sa isa ka person with disability sa Barangay Mansilingan nga gindepensahan lamang niya ay kaugalingon batok sa biktima nga si Branel Casas. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Sabada, gin-aligar sini nga gusto sa biktima na tabo sa iya. Depensa ni Sabada, si Casas ang nagsulong sa iya ginatiniran, kaguna nga ng lampos gamit ang 2x2 nga kahoy. Suno pa kay Sabada, bangod sa tuman nga kainit, kaapat sinigin labo sa liog ang biktima nga gintunaan sa iya sini nga kamatayon. Pilipinas, nagsulat na kay US President Joe Biden para makakuha sang sobrang nga bakuna sa Estados Unidos. Samtang 3 ka mga ospital sa Pilipinas, ginatagan sang Compassionate Special Permit sa paggamit sang ivermectin. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo, garantisado, kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Alfred's Mang
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Good morning, Nadra, kay Francine, Natalie Bautista, Annabel, Annalie Jr., alin sa Maaw, good morning dira sa inyo. Si Caitlin Tambasen, nagpadala sang 45 stars. Thank you very much, no? Sa liwat sa aton nga mga star senders bala, aton nga stars niti punon tani. Tapos kung ma-encash ta gani, amo ni aton iduga sa aton nga community pantry. Sa aton nga mobile community pantry nga magasugod na buwas nga adlaw, na? Kag siguro gaako lang disang ko ano, ining aton nga ARB, Aksyon Radio Bacolod Mobile Community Pantry, nga may tema kita man nga magkuha suno sa pagkinahanglan kag magbulig sang masarangan. Igalansar naton ini so masugod buwas Abril 24 Sabado. Ang ARB Mobile Community Pantry magalibot sa mga mapilian nga lugar sa siyudad sa Bacolod. Kaangay isang sistema ginapatuman sa mga community pantries, ginapangabayang publiko nga magkuha sa ila kinahanglanon lang, no? Sa amo nga adlaw kung mahimo makapalambot sa bulig base man sa imo ikasarang, no? Ang namin bala nga kun ano lang kinahanglan mo sinang adlaw, hindi ka magkuwasan para sa isa ka semana. Ay, hindi na. No, oo. Ang para lang sa sinang adlaw kinahanglanon nimo, amo na siyang aton nga community pantry, amo na siyang espiritu dira sa bayanihan mo. Hindi ka magkuha ya sang limo para nigili eksakto gili sa isa ko ka semana nga supplyo. Hindi, no? Ang para lang sa sinang adlaw kinahanglanon nimo, okay? So, ang Aksyon Radio Bacolod bukas ini sa pagbaton sa mga donasyon pareho sang mga sang bugas, dilatas, noodles, kape o kung gatas, kalamay, itlog, utan, mga condiments, mga ano ganina, mga panakot, no? Kag tinapay, pwede, no? Sa dugang kasayuran, magtawag lang sa 434-3861 o kung sa 0947-6376786. Pwede mo kapag-angot pagi sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Magbuligay kita kay ipakita ang pagiliusa sa pihak sang pandemya. Correct. Okay. So may araan action boy nga mga ka-aksyon ta nga gusto-gusto gid maghatag kaso nahadlok magwa. So pwede kami gid kapadulong sa ano. Pwede gid ma-pick up? Public. Ha? Pwede ka ma-pick up basta diri lang sa Bacolod. Oo. Sige. So sa gusto nyo nga bulig ngay palabot sa Pumuluyo ang Aksyon Radio Bacolod. Pagi sa Aksyon Radio Bacolod pwede. Okay. Ma'am Kelly Jelly, good morning man. Kag thank you. 200 stars nag-send si Ma'am Kelly Jelly. 200 stars. Miss Kelly Jelly. So natamya liwat si Beboy Villasor sa CMO Sectoral kag sa pamilya niya sa Barangay Pandanon DSB. Donna Navarte Macario, good morning man. Francine Natalie Ocon Bautista. Ruby Jovi Tisay kuno, good morning sa Bago. Sige, ka-Aksyon Doors. Kay dito man. Kay Miss Kelly Jelly, ginagreet niya man liwat Action Boy, si Ma'am Van, nga nag-lunch ko no with Mr. Galio. Ay, subong na. Subong na guro ay. Basi kita. Basi kaya namin ko to yan sa kay do amo ni oras dito out to na to, di ba? Kay mga alas 2 kuno to sila mamit mo, no? Ti subong sa Las Vegas. Sir Noel Amar, Sir Alex Montesa, si Kumparing Bia Jonathan, si Manino Michael Jun P. Season, kag Energy Fans Club President Dennis Richard Tiboroma. Kag sa tarang Energy Fans Club member, Action Boy, good morning. Kay June Alonsagay, good morning man. Nag-monitor lang kami diri sa Barangay Kalumangan, Bago.
More power sa inyo. Thank you. Si Bebs Ismil Araman. Kag sa sister ni Miss Kelly Jelly, si Jenalie Dialagdon. Good morning. Dra sa may Mandaluyong. Get well soon. Kay Christine Menyes Villalobos. Good morning. Joel Trinidad sa may Kabankalan. Good morning man. Keep safe. Kay Ronnie S. Villanueva. Good morning kuno sa taga Purok Kamote Kahoy. Barangay 4 nga naga-monitor gid kada aga, Escarilla and Villarias family. Of course, ay asawa nga si Carol kag sa duwa niya kabataan nga si Ron Daniel kag Bless. Mabuhay Aksyon Radio. Salamat. Sige. Si Action Boy. Si Juliana Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Sakay, rin na siya. Ano na si Ibrahim. Rin na si Ibrahim. Kuha ni siguro mga ate, arin na ta, sadya na tas ni. Si Marlene Plotenia or Plotena, Action Boy, nag-send siya 45 stars. Yes, Gid, thank you very much. No? Dali na lang taguro mag 20,000 ay, no? Na-check niyo kung ano. Wala ko pa-check sa dali na lang na siya. Kay Rose Wenner, good morning mandira sa Germany. No? Kag kay amigo na to Noel Amar, of course, sa Canada. Kag kay Alfred Alcantara sa Alberta, Canada. Sige, standby na kita sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagsulat na ang embahada sa Pilipinas sa administrasyon ni US President Joe Biden para makakuha sang sobra nila nga bakuna batok sa COVID-19. Sunod kay Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez, partikular nga inapangabay sa Pilipinas ang sobra nila nga AstraZeneca vaccines. Dunga pa ni Romualdez, hindi lamang Pilipinas ang napangayo sang bakuna sa Amerika, bangod nga lambot sa isa ka tos ka pungsod na kinahanglan man sang bakuna. Ang maayos no kay Romualdez, bagod na una ang Pilipinas sa ibang pangapungsod kag dako ang bulig sang Filipino-Americans didto sa Amerika. Tungod sila mismo ang nagsulat sa White House kay sa karon ginahatagan na sang pagtamod. Umpisa sa masunod nga semana, mabato na sa Pilipinas ang COVID-19 vaccine nga Gamaleya kag Pfizer. Sa news conference, ginpahayag ni Secretary Carlito Galvez Jr., inisyal nga 15,000 ka Sputnik 5 ang maabot sa Abril 25, kag duga nga 480,000 ka doses sa Abril 29, lakip man ang 500,000 ka doses ng Sinovac. Sino kay Galvez, may 195,000 ka doses man sa Pfizer vaccine ang mag-aabot sa pungsod gikan sa COVAX facility sa katapusan sang Abril. Dugang pa ni Galvez, may ginapaabot man ang Pilipinas nga isa tubtog 2 ka milyon nga Sputnik 5 vaccine sa Mayo kag dugang nga 2 milyones ka doses sa bulan naman sang Hunyo. Mayara man sa 194,000 ka doses ng bakuna nga Moderna ang mag-aabot sa Pilipinas sa masunod nga bulan. Ginpahayag naman ni National Task Force Against COVID-19 Head Carlito Galvez Jr. nga mahimo mabatyagan sa bulan sa Oktubre o Nobyembre ang epekto sa COVID-19 vaccination sa Pilipinas. Suno kay Galvez, ini ang timeline sa gobyerno gud mabakunahan ang mga residente sa mga lugar nga may madamo sang outbreak sa virus. Samtang gidpahayag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque
nga saligan nga madamo na nga bakuna mag-abot nga magaresulta nga madamo man ang mabakunahan sa tuyo nga maganubo ang COVID-19 infection sa pungsod. Sa evaluahan, nakabato ng Pilipinas ang 3.25 milyones nga COVID-19 vaccines kag target nga mabakunahan ang 70 milyones ka tao kun 2/3 sang populasyon subong nga tuig. Ginkompirma sa Food and Drug Administration kung FDA nga may katatlo ng hospital ang ginhatagan sa compassionate special permit sa pag-usar sa anti-parasitic drug nga ivermectin bilang bulong sa COVID-19. Sa panel hearing sang Kamara, ginpahayag ni FDA Director General Eric Domingo nga isa ka wala giningadlan nga hospital ang gintugutan nga makausar sang ivermectin sa pagbulong sa mga pasyente nga may coronavirus disease. Suno pa kay Domingo, may isa pa ka hospital nga nagpasaman sa aplikasyon ang pending pa sa karon. Ginapaimbestigahan sang Makabayan Block sa Kamara ang ginapatigan nga profiling kag red tagging sa mga organizers kag volunteers sa mga community pantries. Sa resolusyon sang Makabayan Block, ginmanduan ang House Committee on Human Rights nga usisaon ang aligasyon sang harassment, profiling kag red tagging sa mga nagapakigbahin sa mga community pantries. Nasaad sa resolusyon nga sa Abril 20, ginuntat sa mga organizers ang community pantries sa Maginhawa Street, Quezon City, bangod sa ginpatigan nga profiling sa Philippine National Police. Wala labot diri naglapta naman sa social media page ka nagkalain-lain nga police stations ang red tagging sa mga community pantries. Kag sa katapusan nga balita national, nag-resume na ang oral arguments para sa mga petisyon nga kontra sa anti-terrorism law. Sa ginpagawa nga abiso sa Korte Suprema sa Abril 27, alas 2:30 sang hapon, patigayuno ng oral arguments kag ginapaabot nga iparayag sa Office of the Solicitor General ang ila posisyon angot sa lahi. Patigayunon ang debate paagi sa video conferencing kundiin may duha ka Amisay Corey, 3 ka abogado sa 37 ka petitioners kag 7 ka abogado gikan sa OSG ang posible magtambong. Madumduman makapila ka beses na gin-reschedule ang debate bangod sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa Korte Suprema nga ginsundan pa sang 2 ka semana nga pagpaidalom sa Metro Manila sa enhanced community quarantine. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Kag sa aton mga Happy birthday lang kay Eduardo Tejada halin sa Minerva family. Standby na kita sa Aksyon Hotline. Ako na Aksyon Report, second portion. Ubod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Ubod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon